speaking of specialist doc, kay sino kami makadto kay ti kada doktor doc mabalaan man naton nga may mga specialty na sila, may mga may Mm. ara sa internal kag may ara man sa bone. Kay sino kami makadto para nga kami ang ma-check kung bala kami ang may osteoporosis. So ang osteoporosis na ang pwede ka nakakadto sa any ng specialist sa bone no and joint kag also endocrine. So kung ang problema bubi menopause ikaw, menopausal ikaw. Mm. So kinahanglan mo sang treatment abi para mabalik ang imong estrogen no. Mhm. So kay nagmenopause ka na. So pwede ka kakadto sa OB-GYN no. Pero abi ang sakit mo ya may ara ka nga hormone problem, endocrine problem nga kinahanglan kagaan sa ano, pwede ka man kakadto sa endocrinologist, no? Mhm. Pero kung may ara ka biyang ano like general like sa ano, pwede ka man kakadto sa amon sa rehab kay ga-treat man kami osteoporosis. Ang rheumatologist, they also treat osteoporosis. Pero kung may ara ka na ya fracture, makadto ka na iya sa may fracture na gid ya nga Mm. ano nang ulupirahan na gid kay may fracture nga incomplete. Mm. No, inang incomplete but yun pag ang fracture balaan di ba buting ganon nag-crack ang imo tulan, no? Mm. So kung ang fracture mo inatawag na namon incomplete buting nun kung amo ni imo tulan partial lang iya ang pag-utod, wala siya bala nagtagos. So kung amo Mm. na iya kung closed fracture kag incomplete fracture kag wala man niya nagiyo do undisplaced na tawag kay pwede pa na siya disponihan nga hindi be may ara kami actually sa rehab nga gina machine nga pwede pa na siya namon nga matreat so nagidyang tulan tapos nagiyo ang tulan buting nun sina displaced na ang fracture Mm. inakinanlan mo na orthopedic surgeon also biskan hindi siya displaced pero kasakit-sakit na gid no tapos may naipit ka na nga ugat no ipit na imong ugat nang nagluya ng imo tiil kay kung Mhm. ma-compression fracture ka pwede ma-paralyze imo tiil man. So Mm. o kung inubulayan ka na namuson o mangihi kay naipit na dag imo ugat Mm. inakinahanglan mo na sang either orthopedic surgeon or neurosurgeon. Mm. So that's why nga sa temprano pa lang i-treat, i-prevent tagid ang osteoporosis kay ang komplikasyon niya kabudlay na bala mas magasto kag mas masakit kag may komplikasyon pa so mas mayo nga temprano pa ang imo osteoporosis gaan mo na atensyon hindi mo pagabayan lalo sa mga panawagan ko sa mga babae dira nga fabulous 50 amo na bala menopausal na bala Yes. pakadto na sa menopause no fabulous 50 na tawag ta may risgo kitang nga mag-osteoporosis. So mapa-check up na kamo sa inyo nga favorite doctor para ma-prevent na ang inyo nga osteoporosis. No, kag may araman iban nga wala pa temprano pa sa 50, nag-menopause na 40 pa lang wala na regla, may risgo man kamo sa osteoporosis. So pa-check up na kamo nga daan na. Mm. Okay, Doc. Sige, since nabalaan naton kung kay sino kita makadto para sa aton nga bone treatment kung kinahanglanon kag para ma-check kung aton nga bones are healthy, Doc, ano ang mga test nga kinahanglanon nga i-obrahon sa isa ka pasyente nga ginasuspetsyohan nga siya ang may osteoporosis kay nahambal naton kay nahambal mo gani nga wala ni siya ano nang hindi mo gini siya makita nga do may ara gid nga sintomas. Hmm. So ideally gidya kung usually kung hindi man lang problema ang financial no ang Mm. gina-request ni namin bone densitometry test amo ginaiya ang test sa Okay. osteoporosis so ina may ara na siya sa Riverside may ara man na sa Bacolod Bone Center ipatest na da ang imo nga bone para Okay. balaan mo kung may osteoporosis ka mabalaan na kung osteoporosis ka kung sa test na da nagagawa ang imutulan ang bone density mo manubo sa negative 2.5 kung Mhm. nubo sa bawa negative 3.0 osteoporotic ka na or negative 2.7 kaya manubo ka sa 2.5 mo osteoporosis na pero bawa negative 1.6 di no, ano pa na siya osteopenic ka lang Mhm. nipis lang imutulan po hindi pa osteoporosis ang muna. Mm.